Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sa tunga sa mga panghangkat sang subong nga panahon, mas labi pagid nga nakita ang importansya sang ihibalo sa tawhanon nga kinamatarong pareho sa mga pamatan-on nga ginakabig puturo sang pungsod. Importante nga sa lamharon pala nga pangidaron, ila na mahibaloan ang ila kinamatarong para sila ang magiyahan sa ila pagdesisyon. Sa piyak sa madamo nga hitabo kag mga issue nga pwede mag-apekto sa ila pananawan kag pagpati, paano naman bala ini matigayon? Mga pugso, makaupod ta sa mga agang isa sa mga kilala nga human rights lawyers sa Bacolod City, si Counselor Attorney Archie Baribar. Attorney, good morning. Yes, maing aga Adrian, maing aga sa aton mga televiewers, kag sa aton mga kaabyanan sa iban nga mga duog diri sa Negros Occidental kag sa aton region. First question, Attorney, nga kinahanglan mahibaloan sang aton mga pamatan-on ang ila mga kinamatarong kag nga ini dapat nila amligan. Yes, kinahanglan naton nga mahibal-an, maamligan ang aton nga mga dunang kinamatarong because these are the rights that define us as human beings, no? Kung makita maathag sa aton ang aton nga mga diretso, mas meaningful ang aton nga pakigtungo sa aton nga neighbors, sa aton nga government, sa aton nga pakigtungo sa iban nga mga tawo, no? Attorney, madamo sa mga tawo nga ginapabayaan na lang nga maging biktima sila sang human rights violations. Nga amo man si Attorney, is this because nga the process is long and sometimes ako naton very risky and expensive? Yes, that is true, no? Ang risgo ka taas kag ang expense ka dako. May ara pagid man kita sang mga kaabyanan, mga NGOs, mga organisasyon nga makabulig sa ilan. Counselor, in this modern age and time, anong pinakadako nga makabig naton nga pagpanghangkat sa mga kaangay mo nga human rights defenders? Number one is ang aton nga social media, no? Because my generation is not adept to this kind of technology, no? So we really have to adjust ourselves, no? Ang aton nga gobyerno imbis nga makabulig daw amo pa ni kung isang dako nga nagapabugat, no? The concept is the government itself is the problem. Then the first shield of our people is not merely their legal rights but their universal human rights. Attorney Baribar, as a well-known human rights defender, ano gid ang imo handom kag dumot nga makitaan sa sining kalibutan o inyo ta magpalayo sa pungsod Pilipinas bilang isa ka tag-apin sang aton nga mga kinamatarong? Essentially, that our state forces, our coercive machinery like the police and the army would have a higher regard to the concept of human rights. Nakita namon nga may dako na maging nga diferensya sa panahon ni Marcos kag sa panahon subong, dako na sang diferensya. May very significant nga paglain sang pagdala sang kag-appreciation sang human rights, no? And I hope this continues. Nakita naton subong daw ka apathetic na bala sang aton tao. No? Daw ay nakita sila patay sila nga mirisiya na kay drug lord. Daw hindi man amos na, no? While there are instances nga pwede nimo nga ma-justify ina more and more if we get to accept that and our conscience become callous, then we will lose the earlier gains that we have in this concept. And lastly, Attorney, pangayuan ta ka mensahe para sa aton mga kabataan sining henerasyon nga kabay pa maintindihan Manila ang ginatawag nga human rights. Pagkatapos ara ba lang ilaman padayunon ang mga ginsugdan sa mga kaangay mo nga ti syempre lain gidya ang sitwasyon naton kung nakaintindi kita kagadlo-adlaw naton ginakabuhi ang aton nga mga human rights o kon tawhanon nga kinamatarong. Go ahead, Attorney. They have all the resources and they have all the abilities
Ang kulang lang is to redirect their enthusiasm, their interest. If they can spend a little time on cultivating their appreciation of their rights as citizens, their rights as human beings, their rights as Filipinos, no? Mga kapuso, Counselor Attorney Archie Baribar, isa ka human rights lawyer. Good morning, Attorney! Good morning, Adrian. More power sa imo. Ang mga pamatanon ang pag-asa sang aton sosyudad. Gani ang pagproteher sa ila batok sa pagpangabuso ang magapasiguro nga sila ang magapadayon sang ilang mga misyon.